Sa ngalan, sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mga utod, kilalahon naton ang aton mga sala. Agud mangintakos kita sa pagselebrar siningbalaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kinakasala ako sa buhat kag sa pagpatumbaya. Sa akong sala, sa akong dapagtuod nga sala. Busa nagampo kay Santa Maria Virgen hapon, sa tanan nga mga angeles kag santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa akong Ginoong Diyos. Kabay, nga maluoy sa aton ng Diyos, nga makagagahom sang tanan, sa napatawad ng aton mga sala, tuy-tuyan kita niya padulong sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita, nga aton atubangon ang kalibutan sa ngalan ni Kristo. Ulangit nun nga Amay, ang paghigugma sang imo anak amo ang nagtulod sa iya sa pagbaton sang pag-antos kag kamatayon sa krus. Agud ang iya mga kauturan maghimaya sa bag-o nga kabuhi. Bayluhi ang amon pagkamaiya-iyahon
sa pagkamahinatagon. Buligi kami sa pagbaton sining kalibutan, nga imo ginhatag sa amon. Agod mabalhin namon ang kadulom sang iya kasakit. Sa kabuhi, kagkalipay sang pagkabanhaw. Pangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo nakagamon Ginoo. Nagakabuhi kang nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Magpungko ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Sang una anay, ang Ginoo naghimo sing isa kadalan sa dagat, isa kaalagyan sa tunga sang nagaalimbukad nga tubig. Gindala niya ang gamhanan nga mga hangaway sa kalaglagan, ang mga hangaway nga may mga karwahe kag mga kabayo. Nagkalapukan sila, kag hindi nagid makabangon. Ginpalong kaangay, sang siga, sang isa kakandila. Pero ang Ginoo nagasiling, hindi kamo magsalig sa mga hitabo sang una, ukon magpanumdum sang mga butang sang una nga panahon. Tanawan ninyo ang bag-o nga mga butang nga akon pagahimuon. Nagakahanabo na ini, kag makita na ninyo karon. Magahimo ako sing dalan sa disyerto, kag hatagan ko kamo sing tuburan sang mga tubig dito. Bisan ang mga sapat nga talunon, magapadungog sa akon. Mga talunon nga ido, kag mga ostrit, magadayaw sa akon, kung maghimo ako sing mga suba sa disyerto. Sa paghatag sing tubig, sa akon pinili nga mga tawo. Sila ang mga tawo nga ginhimo ko para sa akon kaugalingon. Kag sila magaamba sa pagdayaw sa akon. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton. Sa sini nagkinasadya kita. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton. Sa sini magkinasadya kita. Sang ginpabalik kita sang Ginoo sa Sion, daw isa lang yadto kadalamguhanon. Daw ano ang aton pagkinadlaw kag pagginanta sa kalipay. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton. Sa sini magkinasadya kita. Dayon ang iban nga mga pungsod nagsiling nahanungod sa aton. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa ila. Matuod gid naghimo siya sing dalagko nga mga butang sa aton. Dawano kita sadto kamalipayon. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton. Sa sini magkinasadya kita. O Ginoo, dalha kami pabalik sa amon duta. Subong nga ang imuulan, nagadala sang tubig, pabalik sa mamala nga mga suba. Himuaman, nga yatong nagtanom nga nagahilibion, magtipon sing patubas, nga may kasadya. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton. Sa sini magkinasadya kita. Iyatong mga naghibi, samtang nagagwa sila, nga nagadala sing binhi, magabalik nga nagakanta sa kalipay, nga nagadala sa ila patubas. Ang Ginoo naghimo sing mga katingalahan para sa aton. Sa sini magkinasadya kita. Ang pagbasa
gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga Filipos. Mga utod, hindi lamang yadto nga mga butang, kundi ang tanan ginakabig ko nga kapirdihan tungod sa labi pagid kamalahalon nga butang, nga amo ang pagkilala ko kay Kristo Jesus nga akon Ginoo. Tungod sa iya, ginasikway ko ang tanan kag ginakabig ko nga basura. Agod maangkon ko si Kristo, kag agod mangin isa kami sing bugos. Wala na ako sing kaugalingon nga pagkamatarong nga maangkon paagi sa pagtuman sang kasuguan, kundi ang pagkamatarong nga maangkon paagi sa pagtuo kay Kristo, ang pagkamatarong nga nagikan sa Dios kag napasad sa pagtuo. Ang akon lamang luyag amo ang pagkilala kay Kristo kag ang pag-agom sang gahom sang iya pagkabanhaw, ang pag-ambit sang iya mga pag-antos, kag ang pagkapatay subong sang iya pagkamatay. Sa paglaom nga mabanhaw ako gikan sa mga minatay. Wala ako nagasiling nga nalambot ko na ini, ukon nga nanginhimpit na ako. Nagapadayon ako sa pagtinguha sa pag-angkon sang premyo nga tungod sini naangkon ako ni Kristo Jesus. Matuod gid, mga kauturan, wala ako nagahuna-huna nga nalambot ko na ini, kundi ang akon ginahimo amo ang paglimot sang tinalikdan kag ang paghimulat sa paglambot sang ginaatubang ko. Gani, nagadalagan ako sing tadlong, padulong sa salalambuton agod, madaog ko ang premyo, nga amo ang pagtawag sang Diyos, paagi kay Jesucristo, sa kabuhi sa langit. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Dios. Magtindog ang tanan. Sa imong agutma, ginluwas mo kami. Tungod sa imong krus, ginluwas mo kami. Gani karon, siling sang Ginoo, magbalik kamo sa akon, sa bugos nga tagipusoon. Kay ako, labi ka mapinalanggaon, kag maluluyon. Tungod sa imong agutma, ginluwas mo kami. Tungod sa imong krus, ginluwas mo kami. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. himaya sa imo Ginoong Hesukristo. Ang tagsa nagpauli pero si Jesus nagkadto sa bukid sang mga ulibo. Madulom-dulom pa sang madason nga aga, nagbalik siya sa templo. Ang tanan nga mga tao nagtipon sa iya palibot, kag naglingkod siya sa pagpanudlo sa ila. Ang mga manunudlo sang kasuguan kag ang mga Fariseo nagdala didto sang isa ka babayi nga nadakpan nga nagapangin lalaki. Kaginpatindog nila siya sa tubangan sang tanan nga mga tao. Nagsiling sila kay Jesus, manunudlo nadakpan ini nga babayi nga nagapangin lalaki. Suno sa kasuguan ni Moises, ang amo nga sahi sang babayi dapat batuhon, tubtob mapatay. Karon, ano bala ang masiling mo?
Ginsiling nila ini sa pagdakop-dakop sa iya, agod nga may isumbong sila batok sa iya. Pero nagdungok si Jesus, kag nagsulat siya sang iya tudlo sa duta. Sang sagad sila pamangkot sa iya, si Jesus nagtungkaaw, kag nagsiling sa ila, kung sino sa inyo ang wala sing sala, amo ang mag-una haboy sa iya sang bato. Kag nagdungok sa liwat, kag nagsulat sa duta. Sang pagkabati nila sini, isa-isa nga naghalalin sila tanan, sugod sa mga tigulang. Si Jesus na lang ang nabilin, kag ang babayi nga nagatindog pa didto. Nagtungkaaw si Jesus, kag nagsiling sa iya, babayi, diin na bala sila? Mayara pa bala nga nagakondenar sa imo? Nagsabat siya, Ginoo, wala nagid bisan isa. Si Jesus nagsiling, ako wala man nagakondenar sa imo, lakat ka, pero hindi ka na magpakasala liwat. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo, maglingkod ang tanan. Sa sulod sining selebrasyon naton sang Santos nga Misa, sa ikalimang Domingo sang Kwaresma, amo man ini ang tion nga ang aton tatlo kahugpong sang mga apostoles, mga utod. Aton na sila ipadala sa himo sang mga hilikoton sang pag-agda sa aton mga katawhan sa mga barangay, agod nga magpartisipar sila sa pagpangamuyo, sa pagpamalandong sang kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang Ginoo, kag magpartisipar sila actively diri sa mga hilikoton naton sa parokya. So buwas dayon magasugod na ini sila sa paglibot sa aton mga barangay. Sa bag-o ko lang ginhambal, tatlo ini sila ka mga hubon sang tag-12 ka mga apostoles. And so, suma total 36 ini sila kabilog. Now mga utod, sa aton mga balasahon subong, may ginapapahanumdom liwat ang aton Ginoo sa aton. Labi na gid sa aton kaangtanan sa isa kag isa. That is guided by His Spirit. So, our relationship with each other, hindi lang na base sa akon gusto, sa akon uyon, kundi bagay ina siya or dapat inagid siya nga giyahan sang aton Ginoong Hesukristo. Masugod kita sa pagtuon sang iya nga mensahe sa aton halin sa libro ni Isaías nga propeta sa nahauna nga balasahon, mga utod. Dirigin siling ni propeta Isaías kung daw ano kadako nga kaayuhan ang gindala
ni Jesus sa mga tawo sang Israel sa pagluwas sa ila. Sang una anay, ang Ginoo naghimo sang isa kadalan sa dagat, Exodus, no? Isa kaalagyan sa tunga sang nagaalimbukad nga tubig. Gindala ni ang gamhanan nga mga hangaway sa kalaglagan. Ang mga hangaway nga may mga karwahe kag mga kabayo. Nagkalapukan sila kag indi nagid makabangon. And so, they were reminded of this great memory of the victory of God. Ang pagdaog sang Dios sa iya pagdampig sa iya mga katawhan. Ang mga hangaway nga Ehiptohanon, mga utod, nga may mga karwahe kag kabayo, nagkalapukan kag indi na sila makabangon. Ginpalong kaangay sang siga sang isa kakandila. So kung tulukon mo, very powerful ini nga army, pero ginpalong sila pariho sang isa lang kasiga sang kandila. Before the power of God, the might of God. Now, dako ina nga inspirasyon nga may ginhimo ang Dios sa katawhan paagi sa iya nga pagluwas sa iya katawhan. And dapat ginman ini siya nga dumdumon. Dapat ini siya nga balunon, mga utod. Pero may gindugang ang Ginoo sa unang nga balasaon. Siling niya, pero ang Ginoo nagasiling, hindi kamo magsalig sa mga hitabo sang una o kung magpanumdum sang mga butang sang una nga panahon. Yes, the memory is there. The memory of the might of God is there. Pero hindi kita magsalig lang sa amuto nga memory. Kay may luyag siya nga itudlo sa aton. Siling niya, tan-awan ninyo ang bag-o nga mga butang nga akon pagahimuon. Do not just simply look back and get your inspiration from the past. Hulatan ninyo kag tan-awa ang mga butang nga akon pagahimuon. So, anong bot silingon sini? Amat-amat nga ginapatulok sila sa palaabuton. Kag ang ina nga palaabuton, mga utod, nga mas pa nga mangin powerful ang ina nga hitabo sa nagkalatabo in the past. Wala sang iban kundi amo ang kaluwasan nga pagadalon ni Jesus. No? So my story, yes, my story of the Exodus, my story of this people of Israel saved by God from the power of the Egyptians. And makabulig ina sa inyo, makabulig ina sa aton. Pero do not just simply fix your mind in the past. Tulok kamo sa palaabuton. Kay dira mga utod, may himuon ang Dios nga mas pakakusog sang sa sining natabo sang una. Kag amo na ina ang kaluwasan nga pagadal-o ni Jesus sa kalibutan. Kag sa aton panahon subong natabo na mga utod. Kag ang ina nga gahom ni Jesus masubra pa sang sa pagluwas, no? Sang una, sang Dios sa iya katawhan. Makita naton subong mga utod sa
kay Jesus mismo. Kaysa iya ginhatag ang bilog nga otoridad sa bug-os nga kalibutan. Ginpili siya sang amay nga magdala sang sining kaluwasan sa aton tunga. Kag diri naton subong makita kung daw ano kagamhanan ang iya kaluwasan. Diri sa aton ebanghelyo, may isa ka babayi nga adulterous woman nga ginpakadto sa iya. Kag sa iya atubangan, nagsaling ining mga tawo, madududlo na dakpan ini nga babayi nga nagapangin lalaki. Makasasala siya. Suno sa kasuguan ni Moises, ang among asahi isang babayi, dapat batuhon tub mapatay. Ang kasuguan ni Moises, mga utod, layiin na siya, nga kung sundon mo, may kaluwasan ka dira. Kagani gina-invoke nila, kapaagi sa sining nga layi nga gintudlo ni Moises, nga nagagiya sa tao agud maluwas sila sa sala, gamiton ini siya nga layi. I-implementar ini siya nga layi sa sining nga babayi nga nakasala. Kagbatuhon siya hasta mapatay. To be faithful to the law of Moses. Pero mga utod, as the story unfolded, may mas mataas nga gahom pagid nga nagwa. Agud to nga mapadayon palapnag ang kaluwasan sa kalibutan. Kag inagin pakita ni Jesus kung paano niya gin-manage ang ini nga dilema. Masunod bala siya sa ginahambal ni Moises? O kun hindi niya pag-i-implementar ang nahibaluan nga daan kag ginasunod na daan nila nga layi halin sa daan nga kasugtanan, and he will become disobedient to the law. Anong ginhimo sang Ginoo? Ang aton Ginoo nagsulat sa duta, nag-pause to introduce something that is so new. Kag nagtungkaaw siya, kag sa mga tawo nga nagalibot sa sining nga babae nga nagaakusar sa iya, siling niya, sino sa inyo ang wala sing sala? Siya ang una nga magahaboy sang bato sa sini nga babayi. Ang mga sanguna, grabe gid nga nagaakusar, siya gid na, maluib na siya nga babayi. Dapat siya patyon, etc. Sino sa inyo ang wala sing sala? Siya ang una mahaboy sang bato. Kag nagdungok sa liwat, kag nagsulat sa duta. Sang pagkabati nila sini, isa-isa nga naghalin sila tanan, sugod sa mga tigulang. Nga kay ginhatagan sila sang Ginoo sang time to go back to their hearts.
and honestly look at their hearts. Kada isa tanaw sa imo tagipusoon. Mas importante bala sa imo nga mag-akusar ka sang iban? Kay kung imo tanawon, mas madamo pa ang dapat mo iakusar sa imo kaugalingon. Gintagaan sila sang tion to go back to their conscience and allow the voice of God in their conscience to speak. Kag diri nila nakit-an sa paglinong mga utod nga hindi gali bagay nga iakusaron mo ang imo isig katawo. Why? Because you are sinner among sinners. Makasasala ka man, upod sa mga makasasala. You are no better than others. Kag sa ila paghalin, sino ang nabilin? Ang babayi in the state of misery, kay because she was caught red-handed, and Jesus, the mercy of God. Ang nabilin nga larawan sa katapusan nga bahin sang ebanghelyo, misery of man and mercy of God. Amo na ang nabilin nga larawan. Kagamo na ang pinakaimportante nga hawidan sang tanan. Our misery, our sinfulness, our brokenness before the mercy of God. Hindi nga magsagad kita panudlo kung sinong mas maayo sa aton. Hakson naton ang kasalanan nga aton nahimo upod sa iban. And the spirit of empathy, my brothers and sisters, because we are sinners among sinners. Ang pinaka-importante, tuluko naton. Not anymore ang past, ang law, but the new law of forgiveness nga ginatudlo ni Jesus. The mercy of God. Liwaton ko inasa pagsiling, ang nabilin nga larawan sa katapusan nga bahin sang ebanghelyo subong. Amuni, the misery of man represented by this adulterous woman and the mercy of God in the person of Jesus. Agamo ini ang bag-o mga utod nga gahum sang Dios nga gusto niya mabaton kag mapalapnag sa kabuhi sang katawhan. More powerful than what was done before in the New Testament. At the end of the story today, si Jesus nagsiling, babayi, di inabala sila. Mayara pa bala nga nagakondenar sa imo? Nagsabat sila, Ginoo wala nagid bisan isa. Nagsiling si Jesus sa iya, ako man wala nagakondenar sa imo. I am looking at you from the eyes of mercy of God. Wala man ako nagakondenar sa imo. Lakat ka, pero hindi ka na magpakasala liwat. Because this is already the new way
of your life. Iproklamar mo ang gahom sang kapatawaran sang Dios nga mas gamhanan pa sa tanan nga ginahimo ninyo sang una. Nahanungod sa inyo, relasyon sa inyo isig katawo. Kag sa inyo mga gintuuhan sang una nga gusto sang Dios pagi sa pagsunod ninyo sang mga layi. This is the more powerful manifestation of the love of God. Forgiveness of sins through Jesus. Bag-o na nakabuhi ang imo maagom sa sini nga klase sang dulot sang kapatawaran halin kay Jesus. Gani hindi ka na magbalik sa daan nga dalan. Unta ang ginasiling na Jesus, come, follow me. Sundon mo na ako sa imo kabuhi. Paninguhaan naton nga masabat ang ining iya pangagda. Hindi lang ini para sa adulterous woman, kundi para man ini sa aton tanan. Pagtinguhaon man ini sa aton mga apostoles nga nagalibot sa barangay, nga papabatyag sa tawo that they are sinners among sinners, also like us. But they are reminding you of the power of the mercy of God in our sinful and miserable state. In that way, there is a hope for a better life. Amen. Magtindog ang tanan. Nagatuo ako sa Dios, amay nga magagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Kristo iya nakabugto nga aton Ginoo. Ngagin panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, naglingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magakaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaugdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi wala sing katapusan. Amen. Amen. Magpungko ang tanan para sa rito sa pagpadala sa mga apostoles. Reverendo Monsignor, yari ang aton mga utod nga nagpahayag sang ila tinutuyo sa pag-alagad bilang mga apostoles sa sini nga tuig. Eliezer Villanueva, Wilson Tacorda, Rafael Eya, Oscar Arenio, Tyron Brick Sustento, Jess Emmanuel Prado, John Paul Salay, Juanerio Balbon, Eric Roche, Noel Magbanwa, Kenneth John Espinosa, Nathaniel Dingkong, Herman Kilayco, Edgardo Oliga, Freddy Villagoneza, Pablito Magbanwa, Marianito Castro Jr.,
Alexander Miguel Evangelista, Ernesto Cordova Jr., Remel de la Cruz, John Steve Torres, George Peralta, Andy Plomes, Joel Malagkit, John Gary Patnubay, Manuel Gomito Jr., Rakim John Pameroyan, Ronnie Patano, Romel Macarce, Benji Apinan, Ray Cuenca, Jesse Ray Utig, Ronel Chu, Lawrence Joseph Montilla, Kim Lloyd Dijeron, kag Antonio Po. Ining aton mga utod, buot nga maghimo sang ila saad sa pag-alagad, ginapangabay namon sa imo ang imo pagbendisyon sa ila. Mga utod sa hilway nga kabubuton, kamo nagakari sa pagtugyan sang inyo kaugalingon. Sa pagbulig sa banwa sang Dios sa ila pagpamalandong sang misteryo Pascual sang Ginoo. Himuan ninyo karon ang inyo saad sa pag-alagad. Ako sa pagpanguna sa debosyon kag pamalandong sang kasakit, kamatayon kag pakabanhaw ni Kristo. Gasaad ako sa pagbayad sang aktibo nga mga buluwaton, litoriko. Gasaad man ako sa pagtingwa, sa paghatag sang akong kaugalingon, sa pag-alagad sa service ministry sa parokya. Hindi lang Semana Santa, kundi sa bugos nga tuig. Sa pagtuman sinisang saad, tingwa ako pagyusa sa kaugalingon sa akong mga utod nga apostoles. Kag sa pagtuman sa mga nagapahayag, pagsulundon sa parokya, sa ikayayo sa akong nga misyon. Sa ngalan ni Kristo, ako gasaad sang hilway kag bugos nga akong kabubuton. Kabay nga ang Dios nga naghatag sa inyo sang tanan nga kayuhan, magdala sini sa katumanan. Amen. Magtindog ang tanan para sa pagpendisyon sa mga panapton. Mga muyo kita. O Diyos nga mo na may bendisyon ni ining mga panapton. Agod ang magasuksok sini makadumdum sang dignidad kag misyon. Nagintugyan mo sa mga nagaalagad sa imo. Sa ila pagsuksok sini, patubua sila sa imo espiritu. Agod mangin maisog sila sa pag-alagad sa imo simbahan. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpungko ang tanan, ginapangabay ang mga ginikanan, asawa o kun kauturan sa mga apostoles sa pagpasuksok sang ila mga panapton.
pagwaan ninyo ang inyong mga ID, no? Tapos, palihog balik na sa bulong nakatapos ng mga asawa at upong binika. Kung mga kapiyan, palihog balik na. Karon ang mga apostoles magapalapit sa pari singtag duha-duha sa pagbaton sang krusifiyo nga ila pagadalhon sa mga panimalay nga sakop sang aton parokya. Batunan ninyo ini nga krusipiho bilang timaan sang gugma kag kaluwasan ni Kristo. Dal-a ninyo ini sa mga panimalay nga inyo pagaduawon agod magapahanumdom sang presensya ni Kristo sa ila kabuhi. Pagi sa sini, magpadayon kamo sa pagdala sang mensahe, sang pagtuo, paglaom, kag paghigugma.
Hinigugma ko nga mga kauturan, kabay nga inyo, sugalawon. Kag abi-abihon ining aton mga utod sa inyo mga panimalay, sa pagbaton kay Kristo. Ipangamuyo ninyo sa Dios. Ining aton mga utod, agod sila magpadayon nga may katutom kag kaisog sa pag-alagad. Magpamalakpak kita sa pagdayaw sa Dios sa sining bugay sang pag-alagad. Mangamuyo kita. Magtindog ang tanan. Sa aton langiton nga Amay, agod kita hatagan sang bag-o nga hunahuna kag tagipusoon. Agod magsugod sang bag-o nga pangabuhi dira kay Kristo. Sa dako nga pagsalig, mangamuyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga ministro sang simbahan magpakilala sang maayong kabubuton sang Diyos. Labi na gid paagi sa sakramento sang pagkonpasar kag sa pag-abi-abi sang mga malayo sa simbahan. Mangamuyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga opisyales sang gobyerno kag ang amon panguluhan maghimakas sa pagpanuntad sang maayo kag matindog nga pagdumalahan sang paghidait kag katarungan. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga sa sining tuig sang Hubileo, ang aton katilingban magtinguha nga ang paghigugmaanay maglunta sa tunga naton kag may pag-unungay man sa kasadya kag sa kasakit, sa kabudlay kag sa kahamungayaan. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga sa mag-aabot nga eleksyon, butuhon sa mga pumuluyo ang mga kandidato suno sa ila ikasarang sa pagpamuno kag hindi tungod lang sa popularidad ukon pagkaabyan. Kabay pa nga respetohon ang pagkabalaan sang balota kag ang desisyon sang kadamaan. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang aton mga pinalangga nga nagtaliwan na makaagom sang kalipay upod sa mga angheles kag mga santos sa langit. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Dios nga mo namay, pamati ang mga pangamuyo sang imo mga anak. Himua kami nga nagaulikid sa kayuhan sang iban. Agod mangintakos kami sa kabuhi nga langit nun. Pangayo na mo ninitanan sa imo pagi kay Kristo na amon Ginoo. Amen. Karon mga utod, magpangamuyo, kamuagod nga ngakon kag inyong sakripisyo,
Mamutan unta sang Dios Amay, makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag himayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan kay sa bugos niya Santa Iglesia. O Dios nga makagagahom sang tanan, pamati ang amon pangamuyo. Subo nga imo gintudluan ang imo mga alagad sa Kristohanon nga pagtuo. Tinluy ang ila tagipuson sa gahom sini nga sakripisyo. Panganamon initanan sa imo pagi kay Kristo amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Inabayaw na namon sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay Takos kag angay gidi ko kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon sa tanan nga duog pasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay. Gamhanan kag walay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa sining panahon imo ginhatag sa amon ang kahigayunan sa pagbag-o sang amon kalag. Agod nga sa tapos kami matinluan sa sala kag tawhanon nga mga kailigbon. Maghandom kami sa mga butang nga langitnon samtang nagakabuhi pa kami sa sining umalagi nga kalibutan. Gani upod sa mga angheles kag mga santos, kadayo kami sa imo sing walay untat nga nagasili. Magluhod ang tanan. Santos ikaw nga todo Ginoo pagtuburan sang tanan nga pagkasantos gani padala mo espiritu sa pagpasantos ning mga dulot mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. So wala siya gintugyan sa kamatayan ginabaton sa ginabubuto niya ginkuha kag ginpamiyak-piyak ang tinapay. Pasalamat sa imo kay gininigid panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling magkuha kamo tanan kag magkaon sinigen nimong akon lawas ngay gatugyan tungod sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuang kalis, pasalamat iwat. Palibot siya mga gintutunan nga nagasiling magkuha kamo tanan. Mag-inom sa sining kalis kay nimong kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan ni kaula tungod sa inyo kag tungod sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Imuan ninyo ini sa akon nanduman. Bantala nato ng misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo naanang, maghari ka, O Ginoong Jesus.
Ganiyamay, amoy nahalad sa imong tinapay isang kabuhi, kalis ng kaluwasan, pagsulog naman sa dumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw sa imong anak. Pasalamat kami sa imo, kay mo kami ginkabi ng mga takos, pagatubang pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Pakiluoy kami nga Espiritu Santo magpaiusa sa amon, nag-ambit sang lawas kagdugo ni Kristo. Ginudumdumang imong simbahan nga nalapnang sa bugos ng kalibutan. Impita sa pag-iwugma po sa amon Santo Papa, nga si Francisco, sa amon Obispo si Jose Romeo, sa amon Obispo nga si Medifil, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma mga sakop sa amon katilingban nagtaliwan, may paglaom nga mamanahaw sila. Dumduma man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa imo may miyaon nga nawong. Kulooy magkamingar rin nagatambong, agod mambit namon kabuhi mula sing katapusan. Magdayo magimayang kami sa imo pod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Dios. Pod sa mga apostoles tanan nga santos nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya o pod sa iya kag dara sa iya, nahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Magtindog ang tanan. Magpangamuyo kita, nga patawaron sa ngamay ang aton mga sala, kag kita man magpatawad sang mga nakasala sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. At agi kami sang pagidayat sa amon mga inadlaw, buligi kami. Agod maluwas kami gihapon sa sala. Paliguna kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, amon ginalauman magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Imong ginharian ang gahong kalimaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo apostoles, pagidahit na bilin ko sa inyo nga akong pagidahit kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imong simbahan. Kag suno sa imong ginsiling at agi sa sang pagidahit, kag paghiusa. Ikaw nagakabuhi, nagahari,
tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Pagidait sang ginuyara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Magatagay kita sang tanda sang pagidait ni Kristo. Pagidait ka. Magluhod ang tanan. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Buluhan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an, apang imit lang lamang ang isa ka pulong kag magaayong akon kalaw. Kabay ang lawas kag dugo ni Kristo mudala sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amen.
Mga muyo kita. Magtindog ang tanan. O Diyos nga makagagahom sang tanan, nagapangamuyo kami nga maisip sa gihapon bilang mga tapo ni Kristo. Ngang ialawas kag dugo amon ginpakigambitan sa sining sakramento sang paghiusa. Siya nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Palihog magpungko para sa aton mga pahibalo. Una, sumugod buwas nga adlaw, tubtob sa Sabado, April 12, ang aton mga apostoles magalibot sa mga barangay nga sakop sang aton parokya. Ang schedule sang pagbisita sa mga panimalay amo ang masunod. April 6 sang aga, North San Jose, Poblasyon, kag Tapok. April 6 sang hapon, Katilingban, Taal, kag Avancenia. Kag sa bilog nga adlaw sang mga masunod. April 7, Infante, San Antonio, kag Kasing-Kasing. April 8, South San Jose, East Baluarte, kag East Timawa. April 9, San Pedro, kag Cochero. April 10, South Baluarte, West Timawa, kag North Baluarte. April 12, Salvacion, Habog-Habog. Ikadua, may sakramento sang pagkompesar diri sa simbahan sa sini nga semana sumugod sa Lunes, April 7, tubtob Biyernes, April 11, sa takna nga alas 6 sang gabi. Ginapakamaayo gid nga magkari ang bilog nga pamilya sa pagkonfesar. Ikatatlo, sa Biyernes, April 11, ang Via Crucis sa sulod sang simbahan pagahiwaton pagkatapos sang alas 5:30 sa aga nga misa. Magahiwat kita sang prosesyon sa pagpamalandong sang 7 ka mga kasakit ni Maria sa takna nga alas 6 sang gabi. Ginapangabay ang mga tumalambong sa pagdala sa mga kandila nga may salod. Ikaapat, sa masunod nga Domingo, April 13, Palm Sunday, wala sang pagbendisyon sa anticipated Mass sa Sabado. Ang mga ramos pagabendisyonan sa pagsugod sang tagsakamisa sang Domingo. Gani ginapakamaayo nga mag-abot sang temprano. Ang misa mayor magasugod sa alas 7 sang aga, paagi sa rito sang pagbendisyon sa mga ramos kag prosesyon palibot sa plaza sang Molo. Para sa dugang nga ihibalo, tuhoy sa mga buluhaton liturhiko sang Semana Santa, palihog magtanaw sa aton Facebook page, Santa Ana Parish of Molo, ukon sa mga tarpaulin nga napahamtang sa mayor nga puwerta kag gate sang simbahan kag sa mga kapilya sang mga barangay nga sakop sang parokya. Madamo gid nga salamat. Magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Bendisyonan kamo tanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Amen. Palakpakan ng aton mga apostoles. Lakat kita sa pagidait, pagigugma kag pagalagad sa Dios sa aton isig katawo. Salamat sa Dios. Maayong gabi sa inyo tanan. Maayong gabi. Ang diwan sa magbago, ang pagpalig sa Ginoo. Buksan ang daging pusoon na pagpatuloy natin ang grasya.
sana